Transparency, the longest-running talk show on cable television, continues to be of service for the information needs of the Negrense. Transparency, a no-holds-barred discussion of current and relevant events that are imbued with public interests. Transparency features interview with newsmakers, health, sports, tourism, education, among others. Transparency, a crusade against corruption, injustices, illegal drugs, and criminalities. Get involved and be a part of the solution to the unending problems of our society. And now, your host. This is your television program, Transparency. I'm your host, Mike Maghari. Mga kabyanan, sa karong nga presentation sang Transparency, igapalayag naton ang concerns sa industriya sang kalamay. Kayong aton pangabuhi diri sa Negros, nasandig sa sugar industry. So, amo ni ang aton nga pagatagaan sa importansya sa karon. Especially sa sining HFSC controversy. Ang aton dinapit nga bisita, mga kabyanan, isa ka bantog nga abogado, a well-respected trial lawyer, and of course, a former elected councilor in the city of Bacolod. Ini siya amo ang chairman sang Super Solidarity Against HFCS, kag ini siya isa man ka leader sang Kilusang Pagbabago NIR. I am proud to present to you tonight in Transparency, Attorney Archie Baribar. Attorney, welcome. Mayong gabi man sa tanan natin yung televiewers. Okay. Mga kabyanan, sa subong sini, ang aton nga pagatutukan ining HFS or CS nga amo ang ginakabig nga destroyer of the sugar industry, no? Hindi man malipod, mga kabyanan, sa kadamaan nga humalin sang tuig 2011 until 2016, no? Ang unregulated importation sang HFCS o kon high fructose corn sugar naghatag sang masiling naton kalainan, no, sa aton industriya sang kalamay nga ang presyo sini nafiktuhan ang income sang sugar industry by more than 35 billion pesos, no? So kadako sini nga bagay nga sa din makabuligid sa industriya sang kalamay nga humalin sa presyo nga 1,800 pesos plus ang per 50 LKG. Sa subong sini, more than 15,000 pesos na lang or 1,500 pesos, no? So, kadako nga kwarta nga halit sa sining pag-substitute sang cane sugar sa HFCS nga masiling naton this is GMO, no? Ginakabing nga GMO nga ginaban sa atong probinsya kag ini health hazard. So sa sining nga matinion pangabayon naton si Attorney Archie Baribar bilang pangulo sa sining kausa nga magadepensa sa atong industriya sang kalamay sang iya sini opening statements. Yes, salamat gid, no? First of all, hindi ako chairman sang Sugar Solidarity. No, that is a very loose aggregation that I am just designated as a spokesperson. No? Secondly, and I will confess to our general public, I am a reluctant champion in this kind of battle. This is not my forte. Hindi niya akon agi ang sugar advocacy. Intra lang kita diri, bangod kay bilang spokesperson man sang Kilusang Pagbabago, nga isa ka social movement, inang ang aton nga mga membro nga kadamaan sini mga gagmay nga mga planter, mga ARBS beneficiaries, kag mga mangunguma, nagpadala sang ilang katingala kag kalain man abi sang ilang buot nga ang amuning sitwasyon subong.
And we made a study and it turned out nga the culprit is the importation of high fructose corn syrup. Isa ka liquid form sang sugar sweetener nga halin sa mais. Mais, Ang mais nga ini unfortunately is because ang mass production niya na GMO nga mga mais ini ang ginagamit, no? Kag kay balo naman kita kung ano ang controversy nga gin-generate sang GMO. But far more than the pricing nga away ito is the fact nga kung hindi ini pagtindugan sa subong ang eksakto nga pag-regulate, magiging imbalance or ma-displace niya ang consumption sang cane sugar nga among bangdan sang number one pagganubo sang presyo. But this ang kausa namon hindi pagid sa pagpresyo. Nubo man presyo o taas man or ang ginatawag naton nga social disorder that will come is the greater concern. No, kag ini siya matabo gid ini kon maguba ang sugar industry. And that is why far more than subong daw ginahampangan ang merkado bangod sang amon nga pagsugod sang pamangkot sini nga ginupdan man sang iban nga sektor, sang uli ginupdan man sang mga taga federation, sang ulihi ang mga congressmen sa Bacolod nag-intraman, sa Bilog nga Negros Occidental nag-intraman, subong latest may duha ka senador nga nag-intra naman, no? And we want as many people nga mag-intra sina dire para mapakita naton nga there is something wrong in the way we are treating our sugar industry. And that is the importation of high fructose corn syrup as a substitute to sugarcane consumption will eventually lead to the demise, no, of our sugar industry. No? So, Attorney, bali destroyer ining HFCS sa aton industriya sang kalamay. Yes, kung pabayaan ta mo pabayaan ta, matabo. No? Ang latest ini sana na-mentionan nimo, mga senadores maga-intra na nga magahiwat sang Senate inquiry, no? Yes. Duha ka mga senators sa subong ang headline sang The Visayan Daily Star, si Senators Subiri, no? And Mig Gordon. Subiri kag Richard Gordon amo ang maga-spearhead sa sining Senate inquiry. Now, diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, ang aton nga mga congressman, si Congressman Greg Gasataya, naghiwat sang privileged speech sa Kongreso upod sa mga congressmen sa sugar-producing provinces. No? Pareho, nalakip man diri sa aton nga mga Negros congressman, sanday Congressman Jeffrey Ferrer, or rather Congresswoman Jose Marie Ferrer, no? Si Mercedes Alvarez, no, Congresswoman, kag of course si Bebot Mirasol, ang aton congressman sa 3rd Congressional District, si Congressman Albi Benitez, si Iban Pagid nga yes, mga ang Visayas Black kuno nga mga congressmen, about 40 of them already made a stand nga ipa-imbestigar man ini. Which is very good, no? Very good. Mayo gini kay para masanagan ang tanan kay ti daw pinagusto lang bla unregulated importation. So kinanglan ang pag-import sini, this has got to be controlled and regulated by the SRA, no? Yes. Ang nadatukiban pa ginamon to Mike is wala sang regulation nga ginhimo ang SRA bangod sa aton nga WTO something mga definition of terms nakalusot ini siya, no? So ang unang reaction sang SRA when we brought up this matter is there is a need for a legislative measure that will place high fructose corn syrup within the definition of sugar, no? Tigin point out namon sa ila in the public hearing sa sanggunian panlalawigan nga sometime 2015 naghimo gani isang isa ka
sugar order ang SRA regulating the importation of whey, WHEY, no? Daw derivative na sa mga wheat nga dira na daw sugar na nga linda sa wheat. Pero GMO man na. Hindi ko kahambal subong pero basta kay amon nga item. So siling namon if gin-regulate nyo gani isang una via a sugar order ang WHEY, ang whey, there is no reason nga hindi nyo pag-regulate ang corn fructose. Because whether you like it or not, corn fructose is sugar, no? Sugar, no? So amo na nga ginaayo namon silang bottom line sa ginaayo namon regulate it. If you can only regulate it, first step is issue a sugar order placing FSCS under your regulation. Because kung maathag na, i-challenge ang isang mga big importers ang high fructose corn syrup ang inyong wage nga SRA order, pero in the meanwhile naproteksyonan nyo ang aton nga mga gagmay nga mga plantadores man to hindi na ni subong ang issue ang istorya sa mga sugar barons of the old mga pre-war nga gaalawas ginapiko ang kwarta. Ang hindi na subong ang among dagway sang sugar industry. Ang sugar industry naton subong ang mga key players, ang dako nga players amo ang mga sugar farmers nga 5 hectares and below. No, 75% na sila. No, jutay na lang katama sa mga lagpad gid nga but kalabanan gid subong are small farmers. Small farmers. Now, ang aton nga mga sugar farm workers, mga 700,000 ini sila. Yes, Kag ang aton nga mga mill workers, ginabana-bana nga mga more than 14,000. No? So, kadamo ang maapektuhan sini, no? Sa sining paggamit sang high fructose corn syrup, nga sa diin ginabakal sang pila naton ka beverage makers and food processors. To make mention, ang isa ka soft drink company, ang Coca-Cola Bottlers Philippines, nga sa din sa nagligad nga Pebrero 3, bati ko naghiwat sang picket ang mga CARP beneficiaries. Can you tell us more about it? Isang amo na nga adlaw, naghimo kami sang isa ka petition presentation sang dito sa SRA. Part sang amon nga grupo came from Central Negros nga mga taga Murcia and nearby towns. And kay alagyan ang Coca-Cola, by force of circumstance, ginulayhon na lang namon nga maghatag sang ang views namon dito. It's a very short presentation, picket, pero I think it made an impact because Coca-Cola is a major player in this controversy. Sang nagligad nga mga tinuig ang ilang importation sang high fructose nubo lang. That is why ang ilang bakal sa cane sugar mga 8 million something metric tons. Subong 1.8 lang ilang nga ginbakal kay laban sa ginbakal nila high fructose, na. So kitaon dayon. Unlike other beverages nga daw wala pa sini nakasinag, ang Coca-Cola yan nakauna na dira, no? In fact, I think ang nag-overreact gani sila kaya binila kung it will be an experience like what they had experienced before. Nga ginpikitan gid sila da inadlaw pila ka semana tong ara dira. This time ang sa amon tuya was more of awakening lang, no? It's awakening activity. So ang amon nga lantaw sinadri is this is a matter that should concern all of us because this is not just a matter of whether the price now is 1,005 or lower than 1,005. That is very temporary. Ang what is long term is whether you will have 1,008 now if you continue importing high fructose corn syrup, you will destroy the industry because the imbalance that will be created will be so great, the disparity will be so wide nga hindi mo na ni matakpan sa pila ka adlaw. So that is our main concern. Mayo gid ni mga kabyanan kay sa mas temprano pa kinahanglan aksyonan gid ni sang mga stakeholders sa
industriya sang kalamay. Kay kung hindi gani sa uli mapiktuhan gid ang aton industriya sang kalamay kung makulaps ang aton pangabuyan diri sa Negros kay 60% sang aton sugar production sa bilog nga pungsod halin diri sa probinsya That is sang right. Negros Occidental. So damo nga Negrosanon kag bakulod non ang mahalitan sini mga negosyo mapiktuhan gid no. So kinahanglan aksyonan gid sang aton nga mga top officials in government, ang aton presidente and of course ang aton agriculture secretary kag SRA mismo. In fact, sa sining Pebrero 17, ang Sugar Board magahiwat sang ila sinapol dito sa siyudad sang Ormoc. Yes, no? yes. So kung ano ang mga development sina, we will keep you posted. Kaya ini importante gid kung ano ang ilang mahambalan. No? In fact, sang nagligad nga February 3, ginpamangkot namon to si SRA Administrator Paner, kay may ara kami nakuha nga sulat halin sa office sa Malacanang sang amon nga reklamo nga concern. Kag gintagaan sila sang endorsement kag ginapangayuan sila sang update regarding this controversy. Tinagsabat man ang SRA ka naghambal sila nga the matter will be taken up the matter will be considered sa isa ka consultative process kag mahatag sila sang ilang nga resolution to the issue this coming February. So I hope nga sa ilang nga meeting sini sa February makonsider gid na. No? So mo ning sulat gali ni SRA Administrator Paner, no? Paner. We have a letter also from Undersecretary Somoso of the Office of the Malacanang office sa bahin sang amon nga ginpadalaman nga sulat, no? So we are very hopeful nga ini nga issue matagaan sang positive response kay daw kanami man sang ilang mga sabat, no? At ari di ang isa ka sulat ni Assistant Secretary Isabelita Somoso from the Office of the President. Ate mayo gid kay may aksyon na nga ginahimo subong ang aton gobyerno. Yes. This is the change that President Digong is talking about, no? Okay. So amo ni siya ang aton nga sulat halin sa Malacanang. Amo ni siya ang sulat sang aton nga SRA Administrator, no? We are hopeful nga nagsulat man kami sa office ni sang aton presidente nga matagan gid sang aksyon ini sa gilayon, no? So kabay pa nga mahimo ini dayon. For the first time nga ang imo advokasya para sa mga kubos, mga pigado, first time ini nga nagabulig ka sa kausa sang industriya sang kalamay kay kadamo dra sa mga CARP beneficiaries. Yeah, no? Yes, this is just another form. This is a form that I have to study because hindi man ako expert sa sugar industry. My little knowledge of the sugar industry is what Mrs. Baribar is telling me because she is the gentleman farmer in our family. Okay, mga kabyanan, we will take a quick break. Ang iba naton nga mga soft drink companies, like for example, Pepsi Cola Company, pagi sa ila General Manager si Mr. Dizon, gen imbitar man naton nga magahambal sa atong programa Transparency para ma-inform ang viewing public kag ang mga valued customers sang Pepsi, no? Para kon may baluan sa mga pumuluyo kung bala nagagamit sila sang HFCS, no? High fructose corn sugar, kag kung bala wise lang nagagamit, no? Para nga may balaan gid sang publiko kung ano ang official stand sang Pepsi Company. Dali lang gid, we pause for a while after a few reminders.
You are viewing Transparency right here on Sky Cable Bacolod with your host, Mike Maghari, and our honored guest, Attorney Archie Baribar. Nasa subong sini ang aton nga paghambalan ning parte sa mga soft drink companies beverage makers. Ang duha ka major beverage makers amo ang Coca-Cola bottlers kag ang PepsiCo, no? Tingwaan naton nga mapalayag naton sa transparency para nga mapaybalogid ang publiko parte sa ila sini official stand. Kay te ang aton nga mga soft drink companies mayara man nga social responsibility kag masiling naton nagahatag man sila pabor sa ila nga mga valued customers. Kung ginabuligan sila sa aton nga mga pumuluyo, kinahanglan they should also fly back kunano ang ila mabulig sa aton man nga mga pumuluyo nga hatag sang patronage sa ila nga mga produkto, no? It is really very necessary na kinahanglan mapaatag nila kung bala nagagamit sila o kung wala sila nagagamit sang high fructose corn syrup. Any reaction na attorney parte sa iban nga mga beverage makers? Actually, way pa na namon na lantaw, gid, kay ang nag-stand out lang sa among data is ang Coca-Cola, no? Ang sa amon nga lantaw is you cannot entirely blame a consumer, especially if it is a big industrial consumer, who will buy something that is a lot cheaper for their own use, no? Pero ugaling ang gina-appeal namo ng ila corporate social responsibility. If they will kill the goose that lays the golden egg, and that is the general buying public, because if there is no sugar industry in Bacolod, there is no one who will buy their products. Diba? So that is why in the long run everyone will be affected. So sa amo naman nga lantaw, this is a concern nga nakita man namon ini nga somehow maabot gid ang panahon nga hindi man itanan nga mga industries magamit sang cane sugar. We are aware of that. Yes, as a practical outlook, some of the products will have to use other forms of sugar, and that is something nga we accept because that is reality. Ang punto lang is ini man pagpatampan ang masubra sina dire halos hindi na mabakal ang sugar, cane sugar, ang baklo na lang ang substitute. Di ba? Kag kung isipon nimo hindi na ni siya maging healthy both in the medical sense and in economic sense. No? So hindi na that's why nga kami as early as January 6 gin-raise na namon nga issue nga siling ko kung sige-sigihon and if nobody talks about this we might as well end the whole sugar industry because sugar substitutes will substitute the cane sugar the sugar industry. Mabudlay ning grade bala no sa profits, no? Kay natural ang mga kompanya maganansya gid, no? Pero kung sobra naman nga grade in excess daw hindi mamayo. And also ang feeling namon is this is an occasion for SRA to assert its role. Yes, of and course, that is to balance everything so that the sugar producers will not be at the losing end. So amon ang isa ka role ini nila paghihambalon sa amon nga why sila yung jurisdiction sa sugar substitute kay wala siyang laying nga naga-define. No, your sugar order is law by itself. You make a sugar order to protect us. Do not wait for Congress because Congress will have a hard, long time in Historiana pa. Remember how the SIDA law was passed? The Sugar Industry Development Act was passed. Kadugay-dugay. So by the time kung ang diri kita maagi sa definition of terms pa lang, matiyag ko, it's you are abdicating your role, no? So nga kun nga una gani nga reaction, if SRA will justify
lack of regulation by its body on this matter because there is no law, supposedly, then it is practically lawyering for the importers. Ang gano. Diba? You are not lawyering for your constituents, which are the sugar producers. Kag attorney ang SRA bati kong operation sang SRA ginabuligan sang aton nga mga sugar federations, no? Ang ila sining produce sa industriya sang kalamay amo man ang ginabulig sa operational expenses sang SRA. Kaya nga aton gobyerno daw kulang-kulang sa budget. So kinanglan gid nga aksyonan sang SRA ining problema sa sining na pinagusto lang import paggamit sang unregulated hook or high fructose High corn fructose. syrup, no? Mga kabyanan, Ang isa pag ito, nga ginalantaw namon, kung magamit man gid sila sang high fructose, kung mahimo, ibutang gid nila sila product. Kag kung mahimo, may product man sila nga hindi high fructose ang gamit. Like for example, ang Coca-Cola galito. May aran isla lang tawag lang red can nga Coca-Cola. Kay nabutang gina nila high fructose. Pero may ara man sila nga green can. Nga sugar, nga cane sugar yang ginabutang. Ti kung health conscious ka, pareho sa Amerika, mga health conscious ang mga tao dito, ang laban nga ginabakal lang green. ang green gid, no? And yet, that green bottle, that green tin can nga produkto nila, halos wala na diri sa Pilipinas. Halos wala na din. Halos kay wag you time lang ilang ginabakal nga cane sugar mo. Oo. So, Te paaragid sa aton nga mga senior citizens, mga health conscious naton nga mga pumuluyo abe, te kinanglan may amo sila nga produkto ang Coca-Cola para sa kaayuhan sang lawas abe or not hazardous to the health. At least may ang consumers nato maproteksyonan, may kabalo sila kung ano ang ilang nga ginakuha. Kag may pilian sila. May pilian sila. So, ang amon ang isa sang ginapunto man namon na one of the things nga we are trying to raise, no, ang consciousness ang aton nga mga consumers on this kind of product, no. So, ina yang hambal nga damo sa mga health issues sa high fructose, halos contentious ina to Mike. Kay kadamo sa hambal nga malain ina, kadamo mo sa hambal nga hindi ina maayo ina, no. So, battle of medical researchers in a day. But we are not as concerned sa sina. Kaya man siling namon, pilam, ang medical researchers stretch from 10 to 20 years to 30 years. By that time, it is already beyond our lifetime. So ang istorya lang subong is number one, ang aton nga ang impact sa sugar industry. Kag more than the price issue, ang impact sa existence sang sugar industry itself. So this is not just a battle. We are not crying out only because the price of sugar went down. Yes, We are also crying out because if we will not do, the sugar industry might find itself in the grave pits. Okay. Loyang mo nato na ipaibalo no, sa aton viewing public, nga sang nagliligad nga mga tinuig, ang high fructose corn sugar, 20% lang kuno ginagamit, sa karon niya 80% na. Nagbaliskad. Ha? So, para sa mga health conscious individuals, luyag nila nga kinanglan ang soft drinks nga mainom nila, halin gid mismo sa cane sugar, no? Yes, kinanglan mas laban gid. So ang aton nga mga soft drink companies liwat ginapangabay naton ang Coca-Cola Bottlers Philippines kung sino ang ilas ning general manager o kung ang ilang mga operations manager mandra o top officials. Same is true with PepsiCo nga kung pwede sila makapalayag sang ila sini nga mga stand against sa sining ginareklamo subong sa aton nga mga stakeholders sa industriya sang kalamay. Mga kabyanan, we still have a few minutes of our time on our program. We will be back after these reminders.
Transparency thanks Oriental and Motolite Marketing Corporation through its branch manager, Josie Gabo. For servicing, please contact 433-1531 at number 72 Cango Street, Barangay Alihis, Bacolod City, Philippines. Welcome back to our program, Transparency, right here on Sky Cable Bacolod. Sa gihapon upod sa inyo alagad, Mike Maghari, kag sa aton dinapit nga bisita, Attorney Archie Baribar. Ang aton main topic of discussion, high fructose corn sugar, destroyer of the sugar industry. No? Destroyer. Kinanglan mapatagid sang aton nga mga beverage makers ining ila importation sang HFCS sa ila sini ginagamit bilang substitute sa pagpatamis ang ila produkto, no? Ano pagid ang aton nga mapalinto, no? Parte sa sining kausa sang aton nga mga sugar industry workers, no? Mga farm workers ta, kag mga mill workers, may bati ko mga 300 ka mga nagpiket ito nga mga sugar industry concerns abi nga mga tao nga luyag nila proteksyonan gid ang industriya sang kalamay dito mismo sa tubang sang SRA office. Yes, nami man atong okasyon kay we had a presentation dito sa tubangan sang SRA about 300 more ang ato dito. May iban kami nga mga upod nga later na nakaabot kay nagaulan todo sa central part of Negros. Then si SRA administrator panel was gracious enough to meet the people, no? So, namian man ang mga tao, kaya at least nakita nila ang ilang administrador nagapalapit man sa ila. So, ang natabo is we presented our position paper, kag tapos ginbaton man ni administrator panel, kag amon ni siyang amon nga position paper nga gin-present, no? Kag explicar man namon sa iya, kag gin-plastar namon kung ano ang amon nga gusto, and which is essentially for a sugar order nga maghatag sang regulatory measures sa pag-import sini nga commodity. We know nga ang commodity nga ini ara lang sa Bureau of Customs, kag ara ginalantaw na dira, but we feel nga ang SRA should be able to traffic the volume, which means regulate the presence of this sugar substitute sa aton. No? Earlier, ginpaalinto naton nga bangod sa paggamit sa high fructose corn sugar sa malawig nga mga tinuoy, it deprived abe sa aton sugar industry sang income nga mga sobra sa 35 billion pesos. Hindi lang ni milyon yang nagkalapirdi sa aton industriya sang kalamay. 35 billion plus, no, sa paggamit sang high fructose corn syrup. Yes, this is from 2011. 2011. 2011, ang ginpasulod lang nila sa tulo, hindi pa magitamaan ka dako, no? Pero amat-amat to pataas. And then, ang worst is sang 2016, nag-triple ini siya. Nag-triple. So from 1,400,000 LKG, naimo na sa 3.6 million LKG ang gimpasulod sang 2016. So, kadako sang impact sini sa aton nga sitwasyon. Now, kung hindi mo ni pag-regulate, it means that our crop year, next crop year, 17 to 18, we will be in shambles.
kay man kadamo sang way pangadaan maubos bakal nga cane sugar, sudlan pa sang substitute, may production ka pa, at you cannot, ang mga traders hindi na magbakal. So kung hindi sila magbakal, ang guwa sinada, ang aton nga mga gagmay nga mga planters, butang sa alang-alang. Oh. Ang ako na obserbahan nga ining high fructose corn syrup amo ni nag took over Yes, sa domestic consumption naton no sa kalamay abi. Ti dako gid ni nga disbentaha sa aton nga mga sugar industry players, ang aton nga mga producers, farmers naton kag millers no. Damo niya nga mga tao ang mafiktuhan mo konsigihon ini nga mag-import kita nga pinagusto lang bla nga kinanglan kung tani ibalansihon nga hindi man matamaan ang aton sugar industry because this is the lifeblood of millions of Filipinos. Yes. So if I may just inform our people, no. Ang kilusang pagbabago bilang isa sa mga convenor sa Sugar Solidarity, nagpagwa sang isa ka sulat address sa aton nga presidente, copy ari duly received ini siya, no, sang Office of the President, no. Aring yellow yang kuan nga nagaayo kami nga lantawon gid, no. This matter was sent sang January 24 pa, and then we furnished a copy of this letter sa kay office ni Cabinet Secretary Jun Ibasco, and we also gave a letter to Yusek Del Cabrera nga amo ni siya ang nagahead subong sang Strategic Action and Response Office, STAR Office sa Malacañang. So we prayed nga kung mahimo makaistorya kami sa ila kag makahatag kami sang amon man nga course of action kag sang amon nga relief nga luyag nga matabo, no. So hopefully within this week ginalantaw namon nga makakuha kami sang appointment sa office sa Malacañang on this matter, no. Basi kung makalakat kami kag maplastar ni namon sa ila. So Matahom na no, kabay pa nga matigayon na. Yes, so Okay, sa karong nga panahon, kilusang pagbabago, reform, change for the better, effective leadership kuno is action, not position. Amo nang effective leadership kinahanglan action agad, no? Di sa subong sini ang administrasyon ni President Digong Duterte daw more on action. Pila pa lang sa kabulan, way pa gani matuigan, pero damo na sang mga ginahimo para nga mareforma ang aton nga gobyerno abi, no, ang pagpalakat sang gobyerno. This is what we call sa kilusang pagbabago. Amo ni ang ginatawag namon nga participatory governance. Amo na yan. Our people whom we are sworn to serve should not be only sitting down to be served. They should also stand up, assert their rights, participate in the governance. No, that is why ang kilusang pagbabago wala pa tinimok-timok kung anong himuon sang aton nga mga public official. Pagkakita namon sang problema, kay amo na ang problema dito sa Idalom, nagtindog kami kag nagsugod sang January 6 sa pagplastar nga problema kita sa sugar industry because may ari sini nga importation. And we are glad nga bangod sang ginhimo namon nga pagplastar, nakita man sang aton mga public officials ang rasyonale kag ang bugat sini. So subong naga-roll na ang public opinion kag ang aton mga public officials. I hope nga makuha ginato ng aton gusto, which is regulate. Kinanglan gid, no? Of course, with the help and support and coordination sa Sugar Board, no? Kag sang aton nga mga lideres sa industriya sang kalamay, no? Ang mga sugar federations nagabuligid kag nagaisa ang halos tanan nga mga sugar producers, mga sugar farmers naton magamay man o dako nagabuligid sa sining issue sa high fructose corn sugar. In fact, Corn syrup to.
corn Corn syrup. syrup. I Ako stand corrected. gakalalipat man ako kung isa. Kay naanad na kita sa sugar. Sugar, Hindi kay syrup. Because we are talking about the sugar industry, laban siyang ato no meat lang kung kaisa kalamay, hindi nga syrup, no? Pero ang eye of the storm nga controversy diri amo ang high fructose corn syrup. Syrup. No? Syrup na ganyan. Okay. Since our time is running short, no? Basi kon may appeal ikaw sa aton nga mga sugar farm workers, mga carp beneficiaries, mga utod naton sa kilusang pagbabago kag Yes, kunanong appeal mo? Salamat ginto. Ini nga inistorya na isang high fructose corn syrup, no? Medyo may kabudlayan ini. Kay number one, hindi mo dayon ma-imagine ang HFCS. Ano ni siya klase nga animal? Di ba? Kabudlay sini ipasulod sa aton nga consciousness. Pero little by little nagasulod na, and we are asking our all stakeholders sa aton nga sugar industry nga ipakilala naton ini sila kag i-aksyonan sang eksakto. Number one, ang aton mga federations, kung mahimo ang mga dagko naton nga federations, and they are doing their part also, no? Should get more people, more sugar associations to be involved in this. Kaya ang sugar federation nga ini amo ni daw nanay gid ang mga kabataan niya mo mga asosasyon. Kung ma-edukar sang nanay ang iyang mga kabataan, mas madasig ang vigilance, ang growth sang vigilance naton sina, no? Sina SNA. So and also our small farmers do not feel helpless. No, you have a voice in the Duterte administration para nga magplastar sang aton nga mga concerns, no? And one of your voice is kilusang pagbabago. So kung may ara nga grupo sang kilusang pagbabago sa inyong banwa, sa inyong asyenda, sa inyong barangay, get in touch with them and extend all cooperation or all assistance para nga makabinuligay, no? Ang dako pa ginto is ang aton nga general public, ang aton nga consuming public. Ang aton mga consumers, you have consumer rights. One of them is true labeling, diba? Kinanglan eksakto ang pag-label sang among mga produkto. So we are asking, man may ara mga produkto to nga ginabutang nila, they are using sugars. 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 Why ganit sang plural na ang sugar? No. Sugar Wala sang evidence, wala sang plural sang evidence mo. Evidence lang. Ang sugar lang. Nga ang ginbutangan sang sugars. Kay man ginadra sila nagahampang, either is butangan la sang fructose, butangan nila sang iban nga mga chemicals sila nga mga substitute para lang nga mahambal, no? Nga may S. May bangod sa S na namo sila sa ginapangsulod. So we have to insist nga kinanglan may truth in labeling sang aton nga mga products. That way ang aton nga choices nga sa consumption ma-exercise man naton, no? And then of course ang medical kag health benefits niya. We are also asking everyone to kindly study. Hindi lang kay kami, kay kung kami lang mahambal do ka self-serving. But internet is there, you can access it. You can look at high fructose corn syrup kag mabalaan kung ano gid ang lakat, no? So we are in the stage of our country where we are asking everyone to participate. Express your views so that your views, if it is proven to be the correct one, will take the lead, no? So amon nga ginaayo man sa aton nga mga consuming public, sa aton nga general constituents, to exercise vigilance and to not only stop after vigilance but to participate. Involvement. Yes. I'm just curious, no, before we part sa aton transparency. Luoy ko may baluan ang pagtukod sang kilusang pagbabago sang San Oynigin tukod. This started sometime July at Bohol. And then on August 13,
Negros Island was first to respond. No? So we started the Kilusang Pagbabago August 13, 2016 here in Negros. And then in almost all Visayan provinces, we have movements of the same character. Hopefully, magiging national ini siya kay mayroon man sang movement sa NCR, mayroon man sa Mindanao, although not as fast as what happened here in Negros. Kay diri sa Negros, I think kadamo sa mga Duterte diehards nga who were looking forward for real change and whose spirit of volunteerism exceeded the election period. So, amo na nga, maskin ba na eleksyon, sige pa volunteer for Duterte. Kilusang pagbabago Kilusang pagbabago. Pero non-political. Non-political. Oo. Mga pila more or less This is a social movement. No? Diri sa Negros, siguro mga by the thousands naman kami to. Especially sa 4th District, daw pwerte kadasig dito, no? Bacolod, 4th District, and the 2nd District. No? May 1st District kami nga movement, kag may ang medyo mahina-hina lang ang 1st, ang 5th, kag ang 6th. No? So to all Duterte diehards, volunteers who are still in the volunteerism mode, no? Kindly join. Express your further volunteerism by joining Kilusang Pagbabago. Anong contact number ninyo? May ara ka mo kag headquarters? Yes, may headquarters kami dira sa Galo BBB. Galo BBB. Which is in Barangay 23. No? May contact number may mo ka mo? contact number kami dira pero hindi ko ma-memorize wala. I'm sorry, no? Pama-share lang, no? Pero kung I'll give a number later on. And also, I would like to thank our volunteers, no, to gaawas ang amon volunteers da, and every time you see them, you if you are feeling down and out, you will be alive and kicking because their enthusiasm is infectious, no. If I may mention one, amigo ginamon sa Barangay 23, one of our senior citizens there, nga nagprinda sang iyang pensyon, pulo ka bulan para ikampanya kay Duterte. Subong sila niya, kung may galastuhan pagin para nga masigi-sige ng pagbago, prinda ko naman niliwat. Abyan namon da Willie, good morning, good evening sa imo. Willie, Monteroyo, I think. I'm not very sure, no, but that is his name. No. So hindi lang ni siya isa, damo ni sila. Damo. Kag yeah, it is heartwarming to see that idealism does not only belong to the youth. It also belongs to senior citizens who are so tired with what they have done, what they have seen in the past. They want something better for the future. Wow, katahong, no? Thank you so much. Salamat, Gid. Okay. Mga kabyanan, nabatean si Attorney Archie Baribar, ang spokesperson sang Kilusang Pagbabago. Ang aton nga words of wisdom for tonight, a moderate addiction to money may not always be hurtful, but when taken in excess, its effects will be damaging and detrimental. Ang inyo kubos nga alagad, Mike Magari, nagasiling, thank you so much. God bless everyone. You have just viewed Transparency right here on Sky Cable Bacolod. Be with us again every Monday, 10 p.m., Channel 40. Wednesday, Friday, Saturday, 8 p.m., Channel 32. And Sunday, 12 noon, Channel 40. For comments, suggestions, and ad placements, please contact Mike Maghari at cell number 0919-260-6943. Keep informed. Keep it here on Transparency, Sky Cable Bacolod. Thank you for watching. Happy viewing, everyone.